Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 24, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Anay NPA patay matapos gintiro sa Banwasang Kawayan. 9.8 milyon nga balor sang Municipal Police Station pagatukuron sa Banwasang Hinubaan. Sa balita national, PhilHealth magabayad na sa ila utang sa Red Cross sa Oktubre 26. PACC nanginwala ang hingadlan ang mga mamalidha nga ginaligara imbolbado sa korupsyon sa DPWH. Sa balita international, Presidente sang Poland nag-positibo man sa COVID-19. Sa sports balita, NBA plano nga mag-umpisa sang bago nga season sa Disyembre karon nga tuig. Kag sa showbiz balita, Alex Gonzaga kag pila ka miyembro sa iya pamilya naka-recover na sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon
Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:07 kagaron sa detalye na sang balita lokal. Patay ang anay miyembro sa New People's Army o NPA matapos ginluthang sa may sitio Lumboy, Barangay Kaliling, Banwa, sang Kawayan kahapon nga adlaw Biyernes. Ang biktima ging kilala kay Fernando Quines Jr., 60 anyos, residente sa Pulok 5 sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Luel Garinginaw, nasapwan ang bangkay ni Quines sa may lagyan malapit sa talamnan matapos ginluthang sa wala pa makilala nga suspek. Na-recover sa lugar sang insidenteng duha ka basiyo sang kalibre 45 nga ginapatihan gingamit sa krimen. Sa pagpakig-angot ni Garinginaw sa makatapos sang Philippine Army, nagapakita nga si Quines ang anay miyembro sang NPA apang nagbalik sa sabak sang gobyerno sa madugay na nga panahon. So sa ating pagkandak sa investigation, dito tumabalan nga ining biktima kaya inisa sa may dalan, going ni sa taring talamnan, no? So may duwa ni sa kagigo sa buya kag saya nga liyog. Dapat yan ang hepe sang Kawayan PNP, Police Major Luel Garinganaw. Umpisa bulan sang Marso tuig 2021, may bago na nga Municipal Police Station ang Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental. Ini matapos aprobahan ang 9.8 million pesos nga pondo para diri gikan sa National Expenditure Program o kon NEP Infra Project sang Gobyerno Nasyonal para subong nga tuig 2020. Suno ka Hinubaan Mayor Ernesto Estrao, ini nga police station ang ipahamtang sa 600 square meters nga propiedad sang Banwa sa may Barangay Pooka nga may kapina 500 metros ang kalayon halin sa munisipyo. Suno kay Estrao, nakighinunano na siya kay Acting Deputy Regional Director Police Brigadier General Patrick Villacorte, Bureau 6 Technical Working Group, DILG Municipal Local Government Operations Officer Salio Nunez, angot sa sininga proyekto. Suno sa alkalde, pagasugda na ang construction sang building sa Enero tuig 2021 kag target nga matapos sa sulod sang 62 diyas. Ang building ang ginahamtangan sang daan nga police station ang patahumo naman sang Banwa kag himuon bilang talatapan sang sangguniang bayan. So almost 10 million. Approved na siya based on our request kag mismo si Brigadier General Villacorte ang aton ginahambal among in charge sang sa bilog nga Pilipinas regarding sa mga police station. Approved na. Diri sa Region 6 daw ang hinubaan ng nabutangan budget for 2020. Nabat yan si hinubaan na Mayor Estrao. Sa dugang pang balita lokal, nagpungko na bilang bagong tagpamuno sang 302nd Infantry Brigade Philippine Army si Colonel Leonardo Peña matapos ginbuslan si Brigadier General Luel Baluyan. Suno kay Major Gaddafi Tawan-Tawan, spokesperson sang 302nd IB Achiever Brigade Philippine Army, si Baluyan ang nagserbe sa Negros Oriental bilang Brigade Commander sa Negros Oriental. Sa sulod sing isa ka tuig kag 2 ka bulan kag karon gin-assign bilang Assistant Division Commander sang 3rd Infantry Division PA sa Camp Peralta, Hamindan, probinsya sang Capiz. Samtang si Colonel Peña naman ang anay chief sang United Command Staff sang Western Mindanao Command. Dugang panitawan-tawan, handom ni Peña nga masulbar ang insurhensya sa Negros Oriental kag ikaalom nga distrito sang Negros Occidental pagi sa bulig sang pumuluyo kag iban pa nga mga stakeholders. Ngayon po, ang ating brigade ay meron ng bagong commander at saka si General Baluyan tumakyat na po papunta ng division para ma-assistant division commander dyan sa 3rd Infantry Division. General Baluyan po serve as the brigade commander for 14 months. Ang tingog sang spokesman sang 302nd IB Police Major Gaddafi Tawan-Tawan. Sa dugang pang balita lokal, padayon nga magabukas ang talatapan sang Commission on Elections sa COMELEC sa may syudad sa Bacolod para sa nagapadayon nga voter registration. Suno sa bago nga COMELEC officer sang syudad, giging kilala kay Attorney Catherine Trino Kanya. Umpisa ngayon nagpungko bilang pamuno sang COMELEC sa syudad tinalikdan nga Merkules. May alagid man sang pila ka mga pumuluyo nga padayon nga nagaparehistro apang nangin magamay gid lamang ang numero. Suno kay Kanya, base sa desisyon sang naging papanaog sang COMELEC sa nasyonal, suspendidong voters registration umpisa Oktubre 31 tubdob Nobyembre 2.
bilang pag-obserbara sa selebrasyon sang All Saints kag All Souls Day. Dugang pasining nga mayara man sang patigayunon nga pagligwat sa work week schedule sang COMELEC sa Nobyembre 9 apang wala pa inisang nabaton nga official communication. Sa nibluan nga si Kanya ang nagpangalagad bilang COMELEC officer sa may syudad sang Bago, antes pa man ini nga ginsaylo sa Bacolod. Samtang iagin buslan nga si Attorney John Anthony Saril amo naman sa karon ang gin-assign kag nag-take over sang iya nga puwasto. Sa subong ani ang ongoing ang registration, so datan nagatutok sa aton nga registration kag ang preparation sa reports kay pag ulang kita nag-approve no antes ko nag-assume nag-approve pa sa mga applications for registration si Attorney Cyril. Dapat yan ang tingog sang bagong Bacolod COMELEC officer si Attorney Kanya. Sa katapusan nga balita lokal, ginpaidalam sa lockdown ang purok mauswagon sa may barangay Suba, Banwasang Calatrava bangod sa nagasaka ng kaso ng COVID-19. Edi ang base man sa ginpapanaog nga Executive Order number 45 ni Mayor Marilyn Era nga ginpagwa subong lamang adlaw Sabado. Nasaad sa mando sang alkalde nga padayon ang pagsaka sang positive cases sa ilang Banwa apisar sa mga tikang kag intervention sang syudad upon sang Banwa. Suno pa kay Era ang local ITF ang nagrekomendar sang lockdown sa nasambit nga purok bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Ang lockdown ang nag-umpisa subong adlaw Oktubre 24 kag magalawig tubtob Nobyembre 7. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang GTX 500 para sa complete Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan at mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may galak at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:20 kagkaron sa detalye na sang balita national. Natala na nang magbayad ang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth sang ilan 930 milyones pesos nga utang sa Philippine Red Cross kon PRC sa mabot nga Lunes nga daw Oktubre 26. Ini matapos nga nabato na sang PhilHealth ang legal opinion sa Department of Justice kung paano nila masettle ang mga issue. Sa statement nga ginpagawa sang PhilHealth bangod sa opinion sang DOJ nga nasaad ang PhilHealth PRC MOA ang hindi subject sa procurement law, kompletohon sang PhilHealth ang pagbayad sa PRC sa Lunes. Dugang pa sang PhilHealth ang pagbayad ang base man sa guidelines sang Commission on Audit o COA. Madumduman nga gin-suspend sang Red Cross ang pagpatigayon sang COVID-19 testing sa mga repatriated overseas Filipinos bangod sa utang sang PhilHealth. Samtang hindi paghingadlan ni Presidential Anti-Corruption Commission o PACC Commissioner Grego Belgica ang mga mamalidha nga ginaimbestigahan ang sa ginaligar korupsyon sa DPWH. Bangod suno sa iya, ini ang makompromiso ang investigasyon. Ini kasunod nga naghangkat si anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor kay Belgica nga hingadlan ang mga imbulbado sa investigasyon sa ginaligar korupsyon sa ahensya. Una na gagawin question sa mga senador ang 345.25 billion pesos nga lump sum nga ginapasulod sa proposed budget sang DPWH sa masunod nga tuig kag ang mga mamalidha kag opisyal sang departamento ang ginaligara nagapangayo sang kickback sa mga contractors para makuha ang mga proyekto sa ahensya. Ginklaro man ni Belgica nga limitado lamang ila ahensya sa pagtipon sa mga impormasyon kag kinahanglan sang lain nga grupo kaang isang NBI kag ombudsman para sa investigasyon. Sa dugang pang balita national, nagsuwestyon si Senate President Pro Tempore Ralph Recto sa Malacanang nga dapat mayara sang vaccine czar para masiguro nga may access ang 110 million ka mga Pinoy sa tion nga mayara na sang bakuna. Suno kay Recto ang vaccine czar ang makasolbar sa importation to injection nga manghangkat kasunod nga ang mga manggaranon nga pungsod amo ang naga-finance sa pag-develop sang COVID-19 vaccines ang una nga makakuha sang supply.
Suno kay Recto ang vaccine czar ang makasugod man sa pag-set up sang supply to syringe cold chain para mabutang mga bakuna sa freezing temperature. Sa adtong Martes, ginpahag sang Malacañang nga ila ginarantaw ang logistical challenge sa pagpanagtag sang bakuna sa mga Pinoy sa tion nga ini ang mangin available na. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang RITM lamang sa Muntinlupa ang may pasilidad para ma-store ang mga bakuna. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International Sports sa Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpalabot. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita kagayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haliging nasa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa Itali nasang Balita International nag-positibo sa COVID-19 si Polish President Andrzej Duda. Inang gianunsyo sa Twitter ni Presidential Minister Blazi Spalski. Suno kay Spalski, okay ang kondisyon sang presidente kag constant sa karon ang ilang pagpakiangot sa mga medical services. Ang Poland ang mayara sang 318,000 ka total confirmed COVID-19 cases. 4,172 ang napatay, kagyara naman sa 105,092 ang naka-recover sa virus. Sa balita, nasa aksyon! Sa sports balita, ginalantaw sang NBA ang pagsugod sang 72-game 2020-2021 season sa bulan sang Desyembre kag matapos ang season para mga players ang makahapang sa Tokyo Olympics. Ining nagwa nga report kasunod nga ginapatawag sang liga ang mga team owners para sa isa ka conference call. Angot sa sining nga plano bangod kinahanglan pa ang approval sang Players Union tubtob katapusan sang Oktubre. Ang inyong tikang ang tuyo sang mas madamo nga income kag mas madamo nga hampang ikomparar nga magsugod ang season sa Enero tuig 2021. May nagwa man nga report nga plano sang NBA ang pagpatigayon sang game sa mga home arenas sang sababol. Ang NBA ang nagtala na sang NBA draft sa Nobyembre 18. Sa balita, nasa aksyon! Kag sa naman nga showbiz sa balita, naka-recover na sa COVID-19 ang actress kag vlogger nga si Alex Gonzaga kag ang iya nga pamilya. Lakip man ang iya nga fiancé nga si Mikey Morada. Si Gonzaga ang nag-upload sa nga vlog kahapon nga adlaw Biyernes angot sa natabo nga COVID-19 outbreak sa ilang balay. Matapos nga isa sa miyembro sang pamilya ang nagbakal sang pagkaon sa sagwa nga posible ginhalinan sang virus. Ini ang kabangdanan kung nga napasnawan si Alex siya nga noontime show kag wala na dayon ang pila ka mga family kag personal plans sa lakip na diri ang iya nga kasal. Ang ginikanan ni Alex nga si Pinty kag Bonoy Gonzaga ang asymptomatic samtang siya kag si Mikey kag ang iya assistant nga si Sophie ang naka-eksperyensya naman sang sintomas ng COVID-19 kang isang sore throat, nadulang panabor ng luya kag clogged nose. Wala sang miyembro sang pamilya Gonzaga ang gindala sa hospital. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong nga adlaw Sabado, Oktubre 24, tuig 2020. Sa luwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.